Hello guys, good afternoon. So, punta subong si Ma'am Lenny. So, Ma'am, kaano niyo si Queenie? Nang manghod ko na sa. So, ano gid mamang rason nga ari sa subong sa ospital anong iya nga masakit? Nang sang eskwela panda sa sang grade 11 may ginabatsyag na nasa sakit. So, abi namon ulcer lang. Sang ginpa-ultrasound na sa namon hanggang ang after 2 years na sa ultrasound sa namon anong results ng ultrasound is may supon ko niya tinae. So muna nga sang napa-admit sa namon sa sanitarium within 5 days lang nagwa lang kami to tugungan lang sa kadugo kay hindi man namon afford ang balayran to. Ason amo na after 2 years nag-amat-amat na lang sa ganiwang kag ginasukayan ng iyang pagkaon. That's why ginano na lang sa namon pa-admit di sa may regional para nga manan sa may mara nga mabulong naman sa Pero Ma'am, pila na ni sa katuig nga gasuffer sa nga mo ni nga masakit? Nang mga 2 years naman nga gasuffer na sa nga may sigig yung may supon gyapon niya nga tinae. Hasta nga subong mo na nga nagniwang na lang gid sa nga nagniwang. Te Ma'am, kay subong na operahan na sa kamusta naman sa? Nang okay naman, why naman kasakit iya nga tiyan. Ginanhan 2 ka tubo iya nga tiyan para agyan sang higko kag isa ka tubo dira nga agi ang pagkaon. Ga kinanglan pag kami gani ng kangaroo drip kay malmahal ang kangaroo drip gin improvise lang do sang doktor para lang nga mahingagawan sa nga manan ka feeding ya or sang pag-agyan sang pagkaon niya. So sa subong Ma'am, ano pagid ang mga nakita nyo nga kinanglan pagid ni Queenie? Sa mga nakita ko nang siguro kinanglan nagid namon para sa follow up yung check up kung magwa na gid man sa kay pagkagwa namon ng balsang doktor may follow up check up ang asa kag hindi magwa kung makagwa na gid man kami ni ang 2 ka tubo do hindi pa kun danay pagkwaon mo kay dala kun danay ipagi maski dito sa balay dito lang gyapon sa ang pagkaon sa tubo mo gyapon ipagi tapos ano lang kami schedule kung saan naman namon follow up check up tidra iguro namon nga gapangita naman kami guro na ng budget na namon para gasto pakadto pakari para sa follow up check up ya. So meaning gali Ma'am sa subong kinanglan gid ni Queenie ang financial health gid. Oo, kinanglan gid namon niya kay siyempre balik-balik gid kami ni guro kada week I think sa hospital. So sugod sang ginpost na namon namang sitwasyon ni Queenie nakatipon ta sang 7,480 mga kwarta. So isipon ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,100, 200, 300, 400, 50, 70, 80. So Ma'am, madamo gid nga salamat. Ano pa mamang mga gusto mo nga iambal sa mga nagbinulig kay Queenie? Mambal ko sa mga tawo or sa mga supporters nga nagbuli kay Queenie nga thank you gid kay tungod sinyo nang napa-admit namon si Queenie operahan sa nga unsuccessful. Thank you gid nga kung tungod sinyo nabuligan yung gid ang manghod ko. Thank you gid walang na. So mga kabulig, may isa na naman kabagunhon ng inyo nga nabuligan. Pero kabalugid kita nga damo pagid nga bulig ang kinanglan ni Queenie para nga mabatuan ang iya nga masakit. Sa mga gusto magbulig, ari ang mga pamaagi. Nakagwa na ko sa hospital.
nang thank you gid kay nagbulig kamo tapos sa balik ako 1 week. Thank you gid sa tanan. Matuod gid man nga basta bago noon mabinaligon. Buligay bago.